officer kay desk officer nga napalagyuan sang preso ipasa ka karon nga adlaw. Feasibility study sa pagpatindog sang power plant sa Barangay Felisa ginapangayo sa SP sa Seneco. Sa balita national, Presidente Donald Trump ginimbitar si Presidente Duterte sa isa ka meeting. Panawagan sa exemption sa mga eskwelahan sa disaster evacuation liwat ginbuhi. Sa balita international, 80 ang patay sa missile attack sa Yemen. Sa balita sa sports, inkwentro ni Donaire kay Inouye na pilian nga Fight of the Year sang Boxing Writers Association of America. Balita entertainment, Darna shooting nag-umpisa na. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga tips agad hindi magmasakit sa tion sang pagbaha. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogawahin sang Western Visayas. Karon nga daw Lunes, Enero 20, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Sa ato na balita sa lakat sang panahon. Maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan karon nga adlaw ang dako nga bahin sang Luzon bangod sang amihan. Sa weather forecast sang Pag-asa, ang amihan na magaresulta sang isolated nga pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Calabar Zone, Bicol Region, Aurora, mga probinsya sa Mindoro, Marinduque, kag Romblon. Ang Metro Manila, Ilocos Region, kay ibang pangabahin sa Central Luzon, ang maka-eksperyensya naman sang magalumon nga kalangitan nga may isolated nga pag-ulan bangod man sang amihan. Bangod naman sa tail end sang cold front, ang mga probinsya sa Samar maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Subong man ang iban nga bahin sang Visayas. Sa Palawan kay sa bilog naman nga Mindanao, may magalumon man nga kalangitan bangod sang localized thunderstorms. Wala naman sang malain nga panahon nga ginabantayan ang Pag-asa sa sulod sang pungsod. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampi. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong nagapangunang mga balita lokal, natala na karon nga adlaw Lunes, Enero 20, ang pagpasaka sang kaso administratibo batok sa jail officer kag desk officer nga naka-duty sa nakapalag yung preso nga si Gabriel Libon sa Police Station 9 sa atong Enero 17, Biyernes nga adlaw. Sunod kay Police Major Junito Pastrana, ang hepe sa Police Station 9, kaso nga grave misconduct. Ang atubangon na Jail Officer Police Staff Sergeant Jose Miguel Ugacion kag Desk Officer Police Staff Sergeant Patrick Daniel Oro bagod sa ila duty na tabo ang pagpalagyo ni Liboon. Una na ang gikasuhan sang evasion through negligence ang jailer apan nakapiyansa kay nakagawa na sa custodial facility sa among police station. Ginatun-an man ni Pastrana ang posible kaso nga ipasaka batok sa duha kat tiya ni Liboon nga ginadudahan ang mga naghatag sang bagay nga nakabukas sa kandado. Si Liboon ay isa ka waiter kay nadakpan sa kaso angon sa illegal nga droga kag balik na sa presuhan matapos nagsungka sang Enero 19. Bilang opiser ka, hindi manigar nga ang kapaltahan, neglect ang aton nga mga tao, pagasalon ginaton bilang hepe because of the doctrine of command responsibility. Ang kabahin naman sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang BCPO spokesman. Ginpahayag ni Bacolod City Police Office kung BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga wala pa sa opisyal nga mando sa pagkakas kay Police Major Roel Colanag bilang hepe sa Police Station 3 lakip na ang tanang tao sini. Sudo kay Pico, raw information na nagwang impormasyon kag ipalayag sini ang kompleto nga detalye kung may ginawyatan na nga office order halin kay BCPO Director Police Colonel Henry Binyas. Una nga nagwa ang impormasyon nga pagabusla ni Colanag o kung si Colanag ni Lieutenant Colonel Levy Pange nga nagaserbe man Deputy City Director for Administration sang BCPO. Nag-ugat ang ini nga issue matapos na palagyohan ang Police Station 3 sang apat ka preso nga sa ulihi voluntaryo nga nagsungka. Liwat nagpanumdum si Pico sa mga Police Station Commander sa tanan nga estasyon sang pulis sa Bacolod nga maging may nalungon kay bisan sala pa sang ilang tawo ang mga hepe ang madalahing sa penalidad bangod sa ginatawag nga command responsibility. Samtang nagpangabay ang sangguniang panlunsod sa Central Negros Electric Cooperative nga hatagan ang siyudad sa Bacolod sang feasibility study angon sa pagtukod sang power plant dira sa Barangay Felisa. Inibase naman sa resolusyon nga ginaprobahan sang SP nga gin-author ni Councilor Dindo Ramos. Nasaad sa resolusyon ni Ramos, ginapananaw sang Department of Energy o kung DOE nga magsaka sa 5% sa kada tuig ang electricity demand, rason nga dapat maghimo ang syudad sang tikang para malambot ang mga requirement. Sunod kay Ramos, ang Bacolod ay isa sa pinakamadasig nga highly urbanized city sa pagsanyog kag mas maayo nga magpangita sang innovative kag conventional sources sang kuryente kaangay sang renewable energy kag conventional fuels. Ang resolusyon ang talanang ipadala sa tatapan sang General Manager sang Seneco. Nagpadala sang 300,000 pesos nga bulig pinansyal ang multisectoral organization sang sugar industry sa Negros Occidental nga tatak kalamay sa mga biktima sang paglupok sang Bulkan Taal sa Batangas.
Sunod sa grupo, ini nga bulig ang ilagin patigayon pagi sa Luzon Federation Chief nga si Arnel Torreja para sa mga bakwit sa banwa sang Ibaan kag Tuy, Batangas. Dugang pa sang grupo, madamo man sa mga sugar farmers sa Batangas ang apektuhan sang kalamidad kag temporaryo man naging suspender ang galing sa sentral bangod sa halit sang Abu halin sa bulkan. Ang Batangas ang nalakip sa tatlo ka mga biggest sugar producing provinces sa Pilipinas. Ang tataka lamang ang isa sa pinakadako nga koalisyon sang sugar stakeholders sa pungsod. Magasaulog naman ang gobyerno sa siyudad sa Bacolod sang Bible Week, umpisa Enero 20 tubto 27, kadungan sa pagdumdum sang National Bible Day. Ang aktibidad ay igalansahan sa Bacolod Government Center karon nga adlaw Enero 20 nga may tema nga 2020 Vision, The Bible Transforms and Unites the Nation. Ang Bacolod na may City Ordinance number 433 series of 2017 nga nagadeklarar sa katapusan nga semana sa Enero bilang Bible Week sa syudad. Lakip sa aktibidad nga patagyunon karon nga semana among Bible drill and quiz para sa grade 7 to grade 10 students sa mga pampubliko nga bulutuan sa syudad. Mayara man nga Bible storytelling sa Enero 21 kag 22, on-the-spot painting contest sa Enero 23 to 26, kag binalaybay sa Enero 24 sa Ayala Malls Capital Central. Magatakop ang aktibidad paagi sa isa ka Bible concert kag awarding ceremony sa SM Atrium sa Enero 26. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:12. Sa ato naman mga ka-aksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas, sis na nakuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmali. Bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sang